Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! IATF. Sa mga balita national, US State Department nagpromisa mag-deliver sang temprano sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Antigen test results ilakip na sa official tally sa COVID-19 infections. Sa balita international, BioNTech kag Pfizer target nga makahimo sang 2.5 bilyones ka COVID-19 vaccines. Sa sports, Miami Heat natuldukan ng anom ka sunod-sunod nilang pagkapyerde pagi sa pagdaog batok sa New York Knicks. Balita entertainment, Ellen Adarna engaged na kay Derek Ramsey. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang tradisyon sa mga Pinoy kada karangadlaw Miyerkules Santo, Marso 31, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang low pressure area nakitaan sa 180 kilometros na bagat na naaminhan sang General Santos City, samtang ang easterlies naman ang nag-apekto sa bugos ng Luzon kag Visayas. Ang Negros Occidental lakip na ang syudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na kapag ulan bangod sang easterlies kag localized sa kuna sang LPA. Mahinay naman tubtub kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 5:53 kaina, magatunod naman las 6:08 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan naman sa 26 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition, no? Sa aton dira nga mga naga-monitor pagyapon, no? Diri sa aton nga Facebook Live. Alagad Kevin Henry, good morning dira sa imo sa Hinubaan, no? Sakay Mayor Ernesto Estrao dira kag sakay First Lady Barangay Captain Leticia Estrao, good morning sa may Banwa sang Hinubaan, no? Sakay Terry Sempron Yong, good morning. Athia Kim Iriman, good morning makono kay Jason Tembrevilla, Tupas kag Daf Reliquias, salin kay Alagad Kevin Henry. Michael John Season, good morning kag monitoring from Chateau Elise. Okay, ang akon nga phone mo ay mong indala, sige lang. Ara gani, oo. Sige. Sakay Medalya Valenzuela Relado kag Bossing Armando Relado, no? Kelly Jelly, good morning dira sa imo sa USA, no? Nag-send 50 stars. Thank you very much, Ma'am Kelly Jelly. Kag kay Gimo Clarito, mayong agaman. Sa kay Julius Vidalya dira, may good morning man. Kag kay Gracia Horvidalya, kag kay Aya, good morning dira sa inyo sa siyudad sa Silay. Sa kay Yasi Kate Cardones, good morning man. Kag kay Mary Joy Camero sa Hong Kong I think, no? May agaman dira sa imo, no? Kag kay Binong 70 of course sa Baguio City. Good morning. Russell Gomez, welcome liwat sa aton diri nga pagpangalagad. Sakay Lita Tagamulila Limaco. Good morning. Joval Trinidad, still monitoring from Cabalcalan City, no? Greetings kuno sa ano gani panawag ni sa mga katapo sa tanan nga mga listeners kag sa mga katapo sa Energy Fans Club, no? Dennis Richard Boroma, good morning dira sa imo press. Maayong aga sa San Enrique, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Good afternoon. Happy Holy Week.
Greet niya lang M1 Water Mineral kagay sister niya Mrs. Alvarez. No, love from Minnesota. Jean Oisiser kay Neil Faniega Palma. Good morning, man. Need pa ko na magpaswab ko kung halin ka Manila o dira na sa Bacolod mapaswab. Dira ka sa point of origin mo anay sa protocol naton subong yaman ni ang protocol naton subong halin dira sa inyo sa Manila paswab test ka antes mag-abot diri sa Bacolod kay tinaklan 72 hours sa nail no. So paswab test ka dira negative result mo amo na i-present nimo sa pakita mo pa na sa aeroplano so hindi ka nakasakay kaya mo na din protocol sa Bacolod. Maria Luisa Luing Melos, happy birthday gali kay Doc Jen Ortizo. Oy, Mary Jane, Doc Mary Jane, good morning dira kag happy birthday. Si Doc Mary Jane Ortizo ni amo ni sang head sang CDRRMO sa Bago City, DRRMO sa Bago City. Good morning. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Philippine Standard Time, las 7:14. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, may pagbago sa schedule sa biyahe sang Fast Craft gikan Bacolod padulong Iloilo vice versa sini nga Semana Santa. Sunod kay Wisam operator Frank Carbon, regular ang biyahe sang Wisam Fast Craft umpisa sa atong Lunes nga adlaw tubtob karon nga adlaw Miyerkules. Samtang sa Huwebes Santo, duha pa ang biyahe padulong Iloilo. Magalin ang Wisam Fast Craft las 12 sang udto kag las 2:30 sang hapon samtang isa na lang ka biyahe gikan Iloilo padulong Bacolod kag inangin alas 12 naman sang udto. Wala naman sang biyahe sa Biyernes Santo kag sa Sabado naman wala sang first trip gikan Bacolod Iloilo kag magabalik ang biyahe las 2:30 sang hapon. Ang Iloilo to Bacolod naman ang may biyahe las 12 sang udto kag las 4:45 sang hapon. Sa Easter Sunday naman balik na sa regular nga schedule. Bukas ang tanan nga mga tourist destination sa munisipalidad sang Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Ini ang ginanunsyo sang Banwa paagi sa ila official Facebook page nga Don Salvador Benedicto. Apang ginapanumdom sa mga Banwa nga dapat tumano na sang mga turista kag excursionist ang ekstrikto nga pagsulundan sandig sa Provincial Executive Order number 21-18A nga naga-implementar sa Uniform Travel Protocol sa idalom sa COVID-19 Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases Resolution number 101 sa years of 2021 nga may provision. Ginapilar man sang Banwa sa publiko nga ipabilin ang katinlo sa padulungan nga mga lugar. Dugang pa sang Banwa luyag sini nga mabatsyagan ang tanan nga sang tanan ang mabugnaw nga klima kag matahom nga destinasyon sa munisipalidad labi na subong nga Semana Santa. Apa importante man nga luwas ang tanan sa anuman nga peligro. Ang DSB ang ginakilala bilang summer capital kay Little Baguio sang Negros Occidental. Nagpasar naman sa resolusyon ng Sangguniang Panlungsod sa siyudad sa Bacolod ginagapangabay sa Bacolod IATF nga i-endorso sa Regional IATF ang mga ngalan nga napektuhan sang granular lockdown umpisa Setyembre 11 tubtob Disyembre 19 tuig 2020. Sa virtual session, ginpahag ni Councilor Ana Marie Palermo, iyadam laglang na istorya si DSSD Head Pasita Tero angot sa ayuda nga batunon sa maging lockdown sa idalom sang Bayanihan 2. Una na sadto ginpahag ni Tero nga napaslawan ang syudad sa pagsumeter sa ngalan sa mga benepisyaryo sa gintalana nga deadline nga Disyembre 18 bangod sa delay nga pagsumeter sang dokumento sa mga barangay. Sunod kay Palermo, tuyo sa iyang subsidiary motion ang posible maka-avail pa sang ayuda ang mga benepisyaryo sa idalom sang Bayanihan 2. Doon ni Palermo, ginpahibalo man siya ni Tero nga mayara pa sang pondo para sa sining programa kag may iban nga LGUs ang nagumpisa pa lamang sa pagsumeter sa mga ngalan. Una ang ginduso ni Councilor Wilson Gamboa Jr. ang resolusyon nga nagapangabay sa DSSD pagi sa City Mayor's Office nga i-consider ang paghatag sa anuman nga assistance sa mapigado agin lockdown usar naman ang local funds. Sunod kay Palermo, ang kopya sang subsidiary motion ay ipadala sa Regional IATF kag DSWD Region 6. And Madam Tero
was likewise informed recently that there are still funds available or the Bayanihan Fund for this purpose. In fact, other LGUs are just starting to submit the names because they weren't able to do so also last to meet up with the deadline. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Ana Marie Palermo. Pagahiwaton, subong nga adlaw Marso 31 ang Christmas Mass sa tanan nga simbahan nga sakop sang Diocese sang Bacolod. Nagpagawa sang circle letter number 2021-008 si Bacolod Bishop Patricio Buzon nga naga-silo sa Christmas Mass sa Miyerkules Santo malin sa traditional sining schedule nga Huwebes Santo. Suno kay Buzon idungan ang Christmas Mass sa komemorasyon sa pinakaunang misa nga ginhiwat sa pungsod Pilipinas sa Marso 31 1521. Dugang pa ginahingyo man sang tanan o kon ang tanan nga parokya, kapilya kag simbahan nga maghimo sa aktibidad nga naga-komemorar sang ika-500 katuig anibersaryo sa Katolisismo sa Pilipinas subong nga adlaw Marso 31. Padayon man ang paghakot sa basura sa IPMCDC sa siyudad sa Bacolod. Ini ang pagklaro ni Jorge Siap, consultant sa kompanya. Kasunod nga may patigayunon nga bidding para sa masunod nga contractor sa siyudad sa paghakot sa basura. Sa interview sa Action Radio, ginpahig ni Yap nga normal ang ilang nga operation tubtob Abril 30 tuig 2021. Base man sa ginkasugdan sa ila extended contract umpisa Enero 1 tuig 2021. Suno kay Yap nga magapakigbayan sa gihapon ang IPMCDC sa bidding nga patigayunon sa Abril 5 sa Bids and Awards Committee sa Bacolod Government Center para sa masunod nga kontrata umpisa Mayo tubtob Disyembre tuig 2021. Samtang ipahig ni Yap nga wala sang Holy Week break ang paghakot sang basura sa siyudad. Wala ang DJ is on April 5. Ang operation sa IPM is continuing siya kaya ang contract niya ma-end pa man sa end of April. Unless kung siya dapat mag-awag sa bidding. Ang kabahin sa pahayag ni IPM consultant Jorge Siap. Naglabot na sa 27,377 ang kabilugan nga COVID-19 cases sa Western Visayas matapos na dugangan sa 99 kabago nga kaso. Nanguna ang probinsya sa Negros Occidental sa may madamo nga bago nga kaso nga may 26 ka local cases, 7 ka LSI kag 1 ka Apor. Ginasundan sa Bacolod City nga may 18, Antique nga may 16 ka local cases, probinsya sa Iloilo nga may 7 ka local cases, kag 5 ka LSI, Iloilo City nga may 11 ka local cases, Aklan nga may 5 ka local cases, kag Capiz nga may 3 ka local cases. Samtang nadugangan sa 146 ang local cases nga nagdala sa kabilugan nga 24,842 kag 4 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 786. US State Department nagpromisa maga-deliver sang temprano sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Samtang antigen test results ilakip na sa official tally sang COVID-19 infections. Detalye sa mga balita na nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Ma'am Vanessa Mayo. Thank you, Ma'am Van, for mahal nga, sending other 100 stars. Yes, Kay Ma'am Vanessa salamat. Mayo. Ay, Canada. Okay, kita mo? Sige, okay. Kaya ni ano na yun? Of course, ma'am, ma'am, lalaki ni gali, si Neil Palma, need pa magpaswab ka kung halin ka Manila or dira na lang Bacolod mapaswab. Amo nang ginamba ka ginan ni Action Boy guro ay. Pero need pa subong as of now, need mo gid magpaswab kaya amo nang gina-require sa airport. Kaya Maria Luisa Melos, nabasa ko na ni gali. Nibasa ni Action Boy, happy birthday kay Doc Jen Ortizo. Good morning man kay Sabordo NN Imalay. Kay Alwen Nunez, good morning kay Hope Nunez. From San Enrique, Alex Monteza, good morning. Lucia Devi Bar, naga-monitor gid sila. Salamat ma'am. Kay Alagad Kevin Henry, good morning sa Azuki Crown Resort. Kay Tatay Nonoy kag kay Nanay Rita, nagapamati gid sila adlaw-adlaw. Salamat, gid sa inyo ka good morning dra sa Azuki Crown Resort. Kay Gary Lloyd Cachuela, good morning from Cachuela family. Candelaria Alcala Bautista, maayong aga. Kay Eli Jaime Trestiza, good morning. Maria Fe Lubaton, maayong aga sa imo. Dina Magbato Malabago, good morning man. Miss Annabella, good morning man sa imo. Alright, sige, good morning gid sa tanan nga naga upod sa aton subong nga aga. Hindi taman kita tanan. Sige, good morning sa inyo. Kag subong nga adlaw Miyerkules Santo, of course, tomorrow mag-start. Mati ka mo ha, may special Lenten season or drama nga iga presentar ang Action Radio Bacolod. Ang schedule ara sa Facebook namon, na post na namon, and mabatian na siya. Sir El Rey, mabatian na through FB Live ang mga drama ta? Or sa radyo lang? Wala sang drama ang mabatian sa Facebook. Okay. Okay, so sa on-air lang gali. So sorry sa mga abroad nga gusto magpamati. Hindi tato gali mabatian. Anyway, it's okay. So, amo na. Okay. Good morning man kay sa Juanga Borromeo Medical Clinic. Good morning sa inyo. Sa tanan nga taga Hinigaran. Blessed Holy Week to all. Sige, maayong aga gid, mailanda nga pagpamati. So, sa mga ka-action ta nga magalagaw-lagaw sa Sabado bala kay damog lagaw Action Boy mong. Kita mo, fully book kalabanan sa Sipalay nga mga Oo. nga mga Kasira na ako resort. Wala lang allow ang mga walk-in. That's why wala na sila nag-allow sa walk-ins. That's why nga pahuwa pa himuyong ka na sa banga. Ang wala nakapabook. Ay wala ka pa book pa himuyong na sa banga. Oo. Kung may banga ka mo, tisubong kay way naman sa ref ka pa himuyong. Labador pwede pagit. Hindi sa una pa himuyong sa banga, subong pa himuyong ka sa ref. Wow. Basta pagbukasin mo, tiskig. Tiskig? Tiskog ka na. Anong tiskig doors? Kaysa mo, namong ng Ikig. tikig. Tikig. So, ginisa ko na lang siya. Para doon ka bonggang combination. Tara daw. Di ka na to. Kay Ma'am Vanessa Mayo na Action Boy. Oh. Dali lang kayo pangita ko pa. Ay, hindi mo pa makita. Okay. Humble ni Ma'am Van, Doc Mayo says hello and regards kay Go Watch kami diri sa Clinic Office of Rochester, Minnesota. Hello, Doc Mayo. How are you? Maka, how are you? Kalain. Kay, okay. Sige, mailan nga pagpamati. Happy listening. Okay, Yes. good morning. Good morning, man. Morning, Sige, man. sige, Sa kay sige, Toto go. Cornel Jr. Kay Roswell Verba. Ay, kilala ko na yan. Roswell Verba, good morning. Kag-happy birthday ka no sa brad niya. Kay Russell Verba. Russell Verba, happy birthday from your sister, Roswell Verba. Ruby Fulgencio, good morning, watching from Singapore. Kay Mosabi Magellan, Elsie, akon Eli Jaime Trestiza. Mayang aga lang gali sa kay Boss Leo Amado nga sige lang, watching lang dira sila, no? Good morning. Hindi ko lang pagbasahon na ang mga ano pa sila gani ng ano ganing ginatawag mo blang tao blang sa kan. F Smart Tadeo Salcedo. Good morning man. Kagay sa team Solas dira. Good morning Florence Solas, Joan Solas. Good morning dira sa inyo.
sa Barangay Pahanokoy, Bacolod City. Okay. Okay na? Ay, Hindi na to sila. Ruby Fulgencio nag-send man. 75 stars. Thank you, Miss Ruby. Gido. Natsagan ko do malambot na gini ang 100,000 stars pila kadlaw. Of course, Asyon Boy. Malabot ginaya. Mike Jan sa Molde Seva. Ga-monitor subong sa Moises Padilla. Tamyaw niya lang ang Nalagon Boys. Good morning. Kagkaimigo ko da Leo Talaban sa banwa sa La Castellana kag sa Mayor's Office dira. Sa tanan ng mga staff dira sa Mayor's Office sa banwa sang La Castellana, good morning gid dira sa inyo, no? Christine Ninyo Nuevo. Sigit day. Si ko na lang bala ni siya si Dennis. Ay, sino? Kay Christine Iblao na si Dennis karon si Chris kita mo? Yes. Yes. Si Dennis na naiyambala sa mga Hi, mga CJ! Good morning, CJ Legaspi. Kilala mo, Action Boy, si Sir Legaspi sa UNOR bala? Si Sir Carlos. Bata, yun si CJ. Sa Hall of Justice. Kilala ko nag-obra si Carlos Legaspi. Sakto, CJ. Sa Hall of Justice, kaya possible hindi ako. Nalipat ko. Good morning, Basta sa CJ! BJMP, di ba? Hindi Bongga. Kag kay mother niya, si Miss, nalipat ko sa ngalan ni Miss. Yung mother niya? Si Miss Mrs. Legaspi. Oo, pero may ngalan yun. Siyempre, alangan. Bro LD dira sa Manghanoy. Good morning. Oy kanda ning ni Cor dira. Good morning kag kay amigo ko Bordig ni Cor. Yes. Good morning. Anan, sa Hall of Justice go bro si CJ. Hindi gali sa BJMP. Hindi. Pagkakadto na tang BJMP per me. Oh, siyempre. Haragin present. Si Miss Judy Legaspi lipat ka? Yes, makikali ko rin ni Miss Judy. Sige. Good morning, Miss Judy. Pergides, mayang agaman sa standby na sa mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nagpromisa ang US State Department nga temprano nga mag-deliver sang COVID-19 vaccine apang wala may baluan kung ano ang mauna sa Pfizer, Moderna o kung Johnson & Johnson. Sunod kay Galvez, nagtawag siya kahapon sang hapon si Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez kaging pahayag nga gikan ini sa White House para isa kapag sapol sa State Department kaging promisa nga mag-aabot sa Pilipinas sa bulan sang Mayo ang bakuna sang isa sa 3 ka nasambit nga kompanya. Duha pa ni Galvez, may dugang nga 5 ka milyon ka doses gikan sa Moderna, ang iga-deliver nga amo ang dugang sa 30 milyones doses nga bakal sa Pilipinas. Una ginpay ni Galvez nga naka-roll out ang gobyerno sang 80.9% sang kabilugan nga available nga bakuna sa una nga quarter sang 2021.
Ginanunsyo sa Department of Health nga ilakip na ang antigen test results sa officially tally sa COVID-19 infections. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ginrekomendar sa World Health Organization ang pag-usar sa antigen test kits sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, kag Laguna ang mga lugar nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine. Ginanunsyo sa DOH ang paglakip sa antigen test results matapos magpabutyag sa kabalaka ang pila ka mga mabalidha nga may natabo nga underreporting sa kaso sa COVID-19 bangod wala ginlakip ang resulta sa non-RT-PCR test results. Samtang ginpahanumdunman sang Philippine Health Insurance Corporation ug PhilHealth ang mga Pinoy nga dapat kahibalo kag mayara sang PhilHealth Identification Number bangod requirement ini sa pagpabakuna sang COVID-19 vaccine. Ini matapos magpagwa ang Department of Health sang Department Memorandum 2021-0099 o kunang Interim Omnibus Guidelines for the Implementation of the National Vaccine Deployment Plan for COVID-19 nga nagamando ang tanan nga magbaton sang bakuna kinahanglan nakarehistro gamit ang unique identifiers kag isa na diri ang PIN sang bakunahan. Sunod kay PhilHealth President kag CEO Dante Giran, tuyo sang PIN agud malikawan ang pagkaatrasar kag problema sa panahon sang vaccination. Ginparugyan ni Giran sa mga wala pa sang PIN o kung wala pa nakaparehistro, magpag-iangot sa malapit nga PhilHealth office kung magtawag sa ahensya agud makatag sa ila sang PIN o kung maka-facilitate sang ila registration. Target sang Department of Health nga mabakunahan ng 1.8 milyones ka healthcare workers kon HCWs, 9 ka milyon nga senior citizens kag 14.5 milyones nga person with comorbidities. Apang sa mga HCWs ginapangita pa sa DOH ang 600,000 sa ila nga mahimo ula sa affiliation nga hospital o kon klinika agud malakip sa vaccination program. Bangod diri plano sa DOH nga maghimo sang master list sa mga HCWs nga nabakunahan na. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ginmando na sa DOH sa tanan ang nga implementing units nga hibaluon tubtob Marso 31 ang tanan nga healthcare workers sa Pilipinas. Pasiguro naman ni Senator Risa Hontiveros sa ang gobyerno nasyonal sang hustong nga implementasyon sang COVID-19 vaccination program sa karon nga gintugutan na ang mga pribado nga kompanya nga magbakal sang bakuna para sa ilang mga empleyado. Sunod kay Hontiveros, sa pihak nga isa ka welcome development ang mando sang presidente apang kinahanglan maimplementar sang maayo ang Republic Act 11525 o kunang COVID-19 Vaccination Program Act. Dugang pa ni Hontiveros, indikasyon ang mando sang presidente nga hilway na sa responsibilidad ng gobyerno para sa vaccination sang pribado nga mga kompanya. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang immediate dismissal batok sa mga korap nga pulis. Ginhimo sang presidente ang mando kadungan sa paglawag sa mga ngalan sa kapulisan nga ginpapanaugan sang 60 ka adlaw nga suspension sa iya public address kagabi. Sudo kay Duterte daw pareho lamang nga hampang sa kamot ang suspension sa mga korap nga pulis kag mahimo ilaman solito ng illegal nga buluhaton pagkatapos masuspend. Palayag pa sang presidente madamo pa nga aplikante ang mas kabagay nga magsulod sa PNP nga handa tungdan ang ginsumpaan nga magserbe kag proteksyonan ng interes sang publiko. Sa katapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, ang mga nagakapatay lang sa COVID-19 ang gidalakip sa karon sang gobyerno. Ini bisan pa nga may iban nga nagapakalamatay man sa iban pangablatian o hindi gani sa anxiety bangod sang pandemya. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano nga kinahanglan manginmadasig sa pagpangita sang paagi ang gobyerno para masabat ang ayuda nga mas kinahanglan sang mas madamo nga nagaantos karon sang epekto sang pandemya. Suno pa kay Cayetano, pareho sang hurubaton nga nagasiling nga anhon pang kaba ang hilamon kung patay ng kabayo. Hindi karon ang panahon para mangin konserbatibo ang gobyerno para ibaliwala ang bulig nga kinahanglan sang mas madamo. So I don't think we have to be too conservative. Sabi nga nila dapat may isipin ang future. Pero anin ang damo kung patay na kabayo, di ba? So ang nabibilang lang natin yung namamatay sa COVID eh. Pero yung namamatay sa ibang sakit, yung mga lumulubha yung sakit, yung mga nawawalan ng pag-asa, hindi natin nabibilang ngayon yan, pero napakarami yan. Ang kabayan sa pahayag ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
okay. So, sige. Daw nakibot ko sang ginsend ni SM nga kuano. Gani, mga balita. Nga Grabe, no? balita. Sunod-sunod, Action Boy, hindi tagin mapaktan ang... Hindi but tama. anyway, te, Gani man. condolences sa family. Kayo, kwan siguro man ini do kay do kasin niya ni ang nagkuano si Harold Limbo. Post. Oo. Na nakibot ko sini. Si ano ni man ga do kasin niya ni ang nagpost sa Facebook. Si Annabel Bumban. Annabel Bumban nga sudden death yung yakasin niya si Harold Limbo, no? Due to cardiac arrest kagabi. No? Sige. Kay si Harold niya, na hindi kami suna sa Action Radio mo. Na hindi kami. Si Sir Harold, ABS-CBN niya siya na... nag-BCBN na siya. Pero before sinada, of the Danay nine na ka di mo kami di sa Action Radio, no? So, former Pagsulod- ka-action, manisagali Action Yes, Boy. pagsunod ko di sa Action Radio, ari gini siya, ara siya, nabdan ko na sila. Ari ko na si Harold. okay. Siya na di sa una, ang newscast. Before ako magsulod, no? So, medyo masubos-subod na kibot ko kay ti si Harold. Hindi man ni kami magkuhan magulang na siya due tayo sa akon. Okay. You know, graduate man ni siya. You know, our graduate man ni si amigo ta Harold, no? Sige, anyway, sige, okay. Teka, tapos yung media Action Boy, kasubo sa parts ng media, ano man especially diri sa Negros, iti isa man ni siya sa mga, kumbaga matawag man nga pioneer, no? Sa media diri sa Negros. Yes, oo. Condolences gid sa family ni Sir Harold Limbo. Okay, sige. Okay, so di na to kagina man? Hindi ka nag-end kagina? Oo, sa kwan ko, sa Kay Amor, Malayang? dire kita kay si Jay Legaspi, ba pa thank you to si CJ. Ay, yes, oo. Si Junar Cyrus Clarence Batislaong, kagay Charito dira, good morning. Si Joval Trinidad niya, Madam Dorel, di bali kung di mo makita, kag ma-appreciate on air ang greetings naman. Oy, daw ginag-greet naman ni sa permi si Joval Trinidad. Ay, gusto man yun. Sir, ginabasa, takabla pirmi, sir. Basi bala, hindi ta. Basi may mga comments, Action Boy, nga, kis abalo ka mo. Wala siya nag-appear sa amon. Pero once makita, di bala namon ang inyo comment, Kag why may time, not? kag Hindi may namon time. pagbasakon. Kag may time. May time, oo. Ginabasa ko, sir. Actually, may Okay? ara lang mga comments or may ara nga mga ngalan, hindi, nuway ga-appear diri sa amon mo. Oo, So, may ara. oo. May ara ka kisa, kibot ko, ginabasa na Action Boy, pero wala diya sa akon. So, manalay na ibala monitor. So, correct. sa mga abi nila, wala ginabasa ang comment. I'm so sorry, pero ginabasa, ginanamon basta makita naman, Yes, okay? okay. Yes. Sa apo ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Jack Henry Emmanuel Gamala Puerto, happy 16th birthday, na? Alin kay Sweet 16, Action Sweet Boy. 16. Ems Aboso, good morning dira Mami Ems. Sent 45 stars. Thank you. Thank you, Mommy Ems. Kay Torko Jongko, tol may agad na si Motola. Ari way niya kuan way ni kakalingkang. Wala na ya. O ka bigli subong no sige ang kita ko sa kuan, kita ko sa TV no, kasi sige ang hearing subong sa ning kaso to bala ni Floyd pa ni George Floyd to bala, remember? To bala ginludhan sa pulis bala nga napatay. Kasi sa Minnesota gito mo. Yes. Sige. Sige, karon naman ang kuan kay nakibot ako ginasan kay Harold. Sige lang. Standby na sa aton dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, balita international, target sang BioNTech kag Pfizer nga makahimo sang 2.5 bilyones nga COVID-19 vaccines tubtub katapusan sang tuig 2021. Sunod sa kompanya nga sarang nila nga malabot ang nasambit nga kadamuon bangod sa pagtukod sang ilang bago nga pasilidad sa Marburg City, Germany. May mga ginapatigan naman sila nga pagsugilanon sa mga partners nila para sa nasambit nga expansion sa nga bakuna. Ginapaabot man ang sales nila karon nga tuig nga magalabot sa 11.7 bilyones dolyares. Sa karon naghihimo ang kompanya sa ikatatlo nga dose sang bakuna para man nga magdugay ang kaepektibo sini batok sa bago nga variant sang COVID-19.
Balita sa patag sa pagnegosyo, preparado karon ang Saudi Arabia nga suportahan ang pag-extend pa sa ila pagbuhin sa ila pagproduksyon sang langis sang OPEC, no? Suportahan nila ini kang ilas ni Kalyado tubtob sa bulan sang Hunyo. Kaghanda man nga palawigon ang ila kaugalingon nga voluntaryo nga pagbuhin sa ilas ni produksyon para nga mapasaka ang presyo sang produkto sang petrolyo. Pagkatapos ang steady nga pagsaka sang presyo sang langis sa damlapas nga tuig, ang OPEC ang yasning mga kaalyado nga ginatawag nga OPEC Plus ang nagalaom nga mapaganagan na ang pagbuhin sa produksyon. Apang ang bago na naman nga lockdown agud ma-prevent ang pagbalaptas sang virus ang nagduso sang langis sa iyas o nagduso para nga nubo ang presyo sang langis. Kag apat ka mga sources sang OPEC Plus ang nagpahayag nga mahimo ini mag-encourage sa mga grupo nga palawigon pa ang pagbuhin sa produksyon sa bulan sang Mayo ukon bulan sang Hunyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 53 centimos, Singapore dollar 36 pesos, samtang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, malipayon nga gin-share sang sexy actress nga si Ellen Adarna nga engaged na ini sa aktor nga si Derek Ramsey. Sa Instagram account nag-post ini sang picture samtang mayara nga samtang nagasuksok sang engagement ring. Mayara pa sang picture sa diin, do halos mahibi si Ellen matapos makita niya ang karatula nga nakasulat, "Will you marry me?" Madumduman nga nakaligan niya bulan, ginanunsyo sang duwa ang ila relasyon sa diin ginako sang aktor nga actress ang luyag na siniya makaupod sa bilog niya nga kabuhi. Samtang natapos na gitman sang Miami Heat ang ilas ni Di Malason sa anom kasunod-sunod nila kapag apyerde sang magdaog sila batok sa New York Knicks 98-88. Kailangan pa nga magdubli kayo sa Jimmy Butler nga may 27 puntos, sa Bam Adebayo nga may 20 puntos kag Duncan Robinson nga nagdugang sang 20 puntos para nga pierdehon ang Knicks nga may yara ya tatlo na kuntan ni kasunod-sunod nga pagkadaog. Ire ika-23 kapag daog sang Miami karon nga season, samtang ang Knicks naman ang mayara nga record nga 24 kadaog kag 23 ka pierde. Sa una, manasarangan pa sang Knicks nga abansihan ang Miami, apang sang ulihi nag-abansi gid ang Heat sa pagpanguna sang diskarte ni Butler. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action! Good morning, liwat! Dere ka, kay sabton ko lang ni si Felicito Garaygay Balao, kaya to sila sa Cagayan, mapuli Okay. sila sa Tangub, Bacolod City. Tiyan ako ng requirement. First, RT-PCR test, no? Dapat 3 days before ka magbiyahe, may negative ka nga results ang RT-PCR test. Tapos, may SPAS ka. SPAS kag backtrack. Importante Amo gid na ang action importante boy. dira, no? So, importante gid RT-PCR test kay Kag download na lang sila gali isang staysafe.ph. Stay safe, application. Makita na sa sa mga Android sa sa Google Play, kag sa mga naman mga iOS bala, iPhone, makita naman na siya sa App Store ninyo. Ang importante da is ang gid RT-PCR test 3 days within 72 hours may ara ka nga negative results, no? Kag iyan sang nasya kon munang requirement diri sa Bacolod no. Kag ina iyang mga espas na iya kag ma-download mo lang na siya sige. Si John Junar Batislaog nag-send 45 stars muning migo ko sa sa Bulacan. Okay. Sige. Thank you. Sige, okay. Okay, so sa aton nga balita, special action boy, ari lang tradisyon sa mga Pinoy kada Semana Santa. So anong ginahimo sang Pinoy action boy, paano nila ginadumdum ang Semana Santa nang tawag di sa aton na iligay nun? Semana Santa man. Actually, ang Quaresma. Semana Santa, Quaresma. Na? Actually, puro mo na sa Espanyol mo. Okay. Balaan nga Semana. Balaan nga Semana. Semana Santa. Santa is balaan. So magluwas sa pagbakasyon sa iba action boy. Kaya iba ginahimo niya danyo bakasyon niya. So isagid sa tradisyon niya halin sang una bala action boy. Amo ginahimo especially sa mga katigulangan. Bebe. Ang una action boy aring gitawag nga linggo ng palaspas or Palm Sunday. Palm Sunday, So amo siyang pag di ba pag start
start gid sang Semana Santa. Actually, hindi na saya hindi na saya ganina. Anong title ganito sa mga balita espesyal? Tradisyon sa mga Pinoy kada Semana Tradisyon. Santa. Actually, kung gina saya activity ay Amo sa gina simbahan, siya. sa simbahan gina yang palaspas. Ay gina sa simbahan. Yes. Kakabalo ka sa meaning siya. Ang ana sila ko action boy, buot silingon sina ko no. Amo nang senyales ang pag-umpisa na sang Semana Santa. Sinyales Kag sa ini pag-umpisa. ang nagasimbolize sa pagbaton sang mga Kristiyano kay Jesucristo. Amo na sang sila yung triumphant entry ni Kristo sa Jerusalem. Yes. Ya pagsugata sa iya, sa unang chimpo, sang ila tong chimpo, kung gina-welcome mo ang bisita, kuha na sila ng palma. Palm leaves, amo ng palma, blagi ta sang palma. Amo na ilagi na wagay-way nga gina-welcome hindi ka. lokay. Hindi, lukay, Hindi, palma, hindi. kay Palm Sunday, gani. Hindi pala. Palma, ginasang original. Galing kay Tidri sa aton sa Pilipinas, hindi magiging ang palma. So, lukay, ginagamit na lang ang lukay. Kagambal Damo, magay- di lubi mo. Oo, kagambal man kay sa simbahan action boy nga okay lamang kono bisan hindi bala kono gid Palma? or ang iya ka lubi na bala. Bisan lang kono nga dahon. Oo, basta Pwede, amo na sa gawa, amo nang ila sa amo nang sign sa pag-welcome mo. So gina-welcome si Jesus Christ sa iya triumphant entry sa Jerusalem. Amo man na iya sa aton naman niya sa subong gasulog sa Semana Santa, amo na sang start sang aton nga Semana Santa. Correct. So pwede ha, hindi na ka mo problema, especially bala subong ang hindi gusto magwa, kabasi wala sila lokay, sila balay. Kung ano lang dang dahon nga sa inyo no pwede lang action boy. Badyang, pwede na. Padlapad na. Pero pwede ako wala kayo nakatulan. Okay. Pwede ka na mga plantita, subong kay dako-damo isang dahon sa ila balay. So, man siya. Okay. And then, ang next action boy, ang ginatawag nga Last Supper or Huling Hapunan sa Tagalog. Last Supper. Last Supper. Ano naman? Supper? Hindi, supper. Supper, ha? Panyapon. Panyapon. Katapusan nga panyapon. Ano naman correction boy, naghahatag ni sang Eucharistia ni Jesucristo kag paghugas ng mga tiil sang 12 niya, 12 ka mga apostoles or apostles. Apostoles. Ano naman? Apostoles. Ang 12 niya ka mga apostoles. Apostoles. Apostoles, sige. May English na, apostles. The washing of the feet. Oo, namo na siya. Kada Webes na siya. Kada Webes. Muna sa Last Supper, kedra na daging institute ang ginatawag na ang sa mga Katoliko, especially sa Katoliko, I'm talking about Catholics. Oo, kailain mo yung iba niya. Daging institute ang Eucharist. Inabalang body and blood of Christ. Eucharistia. Amo na Eucharist, no? Ang body of blood and blood of Christ. Lain gid pa sa sakristan kasi kung Ay, ano. amo na No siya. ka very Daging informative start. gid yung imo nga mga action boy. Kabalo ka gid siya kay sa una sa action boy sakristan siya. Correct. Sa dingan Sa bago, head. Silent lang. Hindi pwede. Good morning kay Father. Villarosa. Siloy. Si Siloy. Good morning, Father. So, ano na siya. And then, next action boy, ang pagdumdum sa kamatayon sang Ginoo. Biyernes Santo naman siya Good ko na action Friday. boy. Agag remember, the word is ginadumdum naton. Ang pagkapatay ni Jesucristo. Hindi mo silingon nga si Jesucristo napatay naman liwat. Kada Biyernes Santo, hindi kapatid. na. Ginadumdum Ang na na. nagambal nga, hindi ka maglagaw kung Biyernes Santo kayo ipatay na ang Ginoo. Ay, Wala bagan, kang protection may sa inyo. panahon na, may harap kaya ganyan niya, piditan ni kayo mo, isala, kay patay mo ng Ginoo. Ay, hala. Kala. Ay, hindi na yan. Hindi na yan, ginadumdum talang na. Kaya ang Ginoo, kaisa lang to siya napatay. Oo, Kag kagnabanhaw na. Banhaw. Oo, so ginadumdum talang. May nagnunahan ta ka ba? May nanaunahan mo ko nga nabanhaw. Kaya nagbangon tani ako ni Hambal. And last action boy, ining Easter Sunday. Easter Sunday. Or salubong naman niya. Pag ano naman niya, pag... Actually, nga sa ulog, tada sa Easter Sunday, ang pagkayab, ang pagkabanhaw ni Kristo. Oo, pagkabanhaw na. So, muna na action boy, ang mga, blagin save yata sa aton, yung mga kasalanan, di ba, muna na. Ang activity naman na during Easter Sunday, nagapangitaay na sang itlog, action boy. Dali lang, Explain na rin ko na bisang gapangitaay itlog, be. Kaya hindi ko na mayo mag-gets. Actually, ginahimo na lang na yung activity sa iba. Kaya may natawag sila nga Easter eggs mo.
Ah, okay. Amo malalaya daw, way maging saya sa ang religious, way ko ako haka, way ko may nakita nga religious, nga party sinada. Kaya daw ginimo na iya nga daw sa sort of daw ilalaya nga pag sa ulog may Easter egg hunt. Ah, okay. Kami sa una diri sa Action Radio may ara kami na Easter egg hunt. Tani may harap man tanong? Sa mga para sa mga listeners, ang ginimo namon sa Ah, sa una. mga listeners. Ang ginimo namon sa una, gapang butang kami may itlog kung dindiin. Oo, tapos gatag kami clue. Tapos makita mo may premyo ka. Ah, dubalig ka kanto gid sa una ang mga listener or hindi? Hindi, ginabutan namon kung dindiin nga mga lugar. Hindi din sa estasyon, hindi sa kung dindiin nga lugar butan namon dabi sa Lacson, sa Lacson, misa kami da. Mga sini kami nga dira dampi sa may sa Lacson Ay, na. makita nila. Nakita nila. Ah, okay. Na. May mata Tapos may mga ngalan pa na. Nga. Ang amon nga mga Easter eggs. Ano ngalan? May mga sample, may mga ngalan sa nga Boy Duran. May ngalan sabi nga okay. Rex Cantong. Oo. Asari sa Lacson, nakita ng itlog ni Rex Cantong. Ayat ang ngalan mo. Ang itlog mo. Ayat ang ngalan mo. Okay, sa Rizal Street, nakita ng itlog ni Boy Duran, ha? Ay, Hindi kalainan. kaya may ngalan mo. Oo. Sa Ay, mo na galing. sa Oo. Ano na nabto, no? Ate, way pa kamo tuya. Ay, kalain. Kami pa lang tuya. Kamo pa lang tayo galing. Patuya mga So, ibalik tubig naman pa lang na kamo. galing kay Subong, do kabudlay. Ay, kamot na. Lahat mo yun ang itlog ni Ipaguro, Duran ka. Takan ko. Hindi ako na daliga. Inyo na tayo mga itlog. Yung panglapta sa mga kolon. So, nga siya galing. Ay, Amo na sa kanaming sauna. activity, no? Ano sa gani mo kami na sa una. Okay. So, why Sa- kinabtan ba? Ako may gitali nabutan pa na malawak. naman kung sa din yung mga barangay, namutang kami nito mga pilak itlog. Tapos may premyo na saya kung makita, kung ikaw makakita. Ay, gala. Kita mo si Dennis, ha? Itlog ni Boy Duran yung puti, nakita na. Ipadala na sa stasyon kaya may preview ka. Kalain. Kaya kung brown niya, ano na siya yan, ng native. Correct man. Organic. So, ay, in fairness, may mo na ganito. Itlog din din, mas nga baog dala. Ay, kalain. Kaya, Sige, hagin Dennis. iyagin din sa panikahon ko. Makasarang kagid. So, muna siya gid. Ay, kana, may galing kay ti. Wala, tami. Tayo na guro may masubong kay pandemic. Magdalo sa wahay guro, ano? Magturo tao, hay, liwat, mahimo, tana. Bikod rin sa station, tapos kakanto Hindi, din. inabutan naman sa mga barangay Sinabi, na. Tapos, mahatag lang kami clue nga dira sa Amune, aradag itlog ni Amune. Basta lang, Miss Liliking, wala. Miss Liliking sa London. Pula. Wala niyo man na ginakoloran. Ginakuluran naman eh. So, mo gid pala yung paglawag. Ang ginakuluran naman. Kala. Kasabad. Sino nakaisip sa una sa inyo man? Basta kami na sa una. Muna naman sa una. Namangkot si Dennis kung kuno magbutang sa itlog tungang gabi. Ay. Oo, sa gabi, ginapangbutang na naman. Teka, wala pa Pero nakabalyo. may niya ginamba ko gid exactly nga oras kay basi bala Wala. hiron. Nabutang kami daya, tapos timayara na kami na may list. Pagkaga, pag Easter egg hunt, amo na gina-announce na mo nga. Ikasadya, May no? mga itlog kami sa Amune, dira sa barangay Amune, na sige na ito. Dira dampi sa, na mabuhatag lang doon ka general, ang lang within the area, ang lawagon mo. Tapos dira ka pangitaay eh. So, Correct. tanan ka intra. Muna sa. Babi ko sa Enrique, ang itlog ni Dennis makit andam sa merkado. Ala kalain no. Kaya may ngalan gali. May ngalan, may color, ginakoloran mo namon. Pero tinga gimmick nyo sa una yan. Ate, sige. So, makahulugan lang ang pagsaulog sa Semana Santa, mga ka-aksyon, ha? So, tion ini sang pagpamalandong. Tion ini sang pagmuni-muni kung sa Tagalog pa. Tiga hakitaan gid man tanan niya. Nakitan rin. Oo. Pero Kay kung daw mabudlayan, pag sila kuha na namo, Specific ginapalapit na nila lang mo yun, ng kundi. pag... Kaya di ma-premium lang kami mo. Why na mo kita pabudlayan ang listeners, ha? So ginadala lang din nila. Dala nila kag ti ang premium nila ay buta 100 ti by 500 ang itlog eh. Wow, in fairness. Sige, standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Action Art Hopon, ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!